The Association of the Philippine Medical Colleges Student Network, Office of the National Vice President, and the APMC-SN Visayas present PinaSiglaTV. Health Education Brought Closer. PinaSiglaTV Episode 1, Breastfeeding. Ay, ma'am, sa dasong panahon ka man bi magpatiti ka kay ginatulog ka gid pala. Hi ma'am, kanami nga bata ho, pila na ni siya kabulan. Duwa pa lang ni siya kabulan, doktora kada ma'am sa ospital? Oo, ako gali si Dr. Carla Lee, OB-gyne ako. Nakita ko lang nga may mga tawo kanina nga gatulog sa imo samtang kapatiti ka. Kapa-check up man ka mo ma'am sang bata mo? Ako gali si Ann. Mayo lang gid na sugatan ta kadok. Wala ko nadaan ang katuan akong doktor halin sang nagbata ko tungod nga kagasto na gid para sa amon. Tiwala gid ko kabalo sang iban ko nga dapat ko himuon bilang isa ka nanay kay una ko ni nga bata. Pwede ko kapabulig, Dok? Aba, syempre. Breastfeeding ang tawag sa pagpatiti sa bata sang gatas nga halin sa nanay. Ang prolactin, isa ka hormone nga makita sa alveoli sa sulod sang titi kananay, kag amo na ang responsable sa paghimo sang gatas. Oxytocin ang tawag sa isa pagid ka hormone nga gapa-contract sang cells sa palibot sang alveoli para mapagwa ang gatas sa milk tox. Sano ko gali masugod patiti? Pwede ka na kasugod patiti sa oras sang pagwa sang bata. Eksklusibo sa 6 ka bulan, tub-tub o kung masubra duha ka tuig upod sang insyakto nga pagkaon. Ang Department of Health naga-advokasiya sang unang yakap na programa nga isa ka paagi nga ibutang ang bata lapit sa dughan sang nanay para mapamilyar siya sa food source. Nabatian ko baladok nga may gatas ya nga formula mas kapaalam kagapakusog kuno sa mga bata tuod ina. Hindi na matuod. Ang breast milk ang pinakamaayo nga choice para sa bata. Sa breast milk, may tubig, protina, essential fatty acids, kag long-chain polyunsaturated fatty acids, carbohydrates, ilabi na ang lactose, minerals, mga bitamina, kag trace elements. May ara pagid ini sang antimicrobial factors, digestive enzymes, hormones nga wala sa gatas nga formula, ka growth factors nga gabulig protekta sa bata kontra impeksyon. Wala na siya tanan sa formula milk. Hindi ka na magastuhan magpatiti, kag maskisan ulang, pwede. Kabalo ka na ang breastfeeding may ara man benepisyo sa imo? Tungod sa pagpatiti, maproteksyonan ang mga nanay kontra postpartum hemorrhage, postpartum depression, ovarian kag breast cancer, masakit sa korason, kag type 2 diabetes. So may ara man gali benepisyo para sa mga iloy ang pagpatiti. Pero paano kung mabalaan kung hindi gali para sa akon ang pagpatiti, Dok? Ginabawalan ang pagpatiti kung una, may galactosemia ang bata, ini ang masakit nga ang bata hindi matunawan kung may galactose ang pagkaon. Ikaduwa, kung ang nanay may HIV. Ikatatlo, kung ang nanay gagamit sa mga iligal nga droga, palainom kag palahubog, kay tungod ang alcohol makaapekto sa pagtubo sang bata. Kontraman ang nicotine nga makita sa tobacco, sigarilyo, e-cigarettes kag vaping devices. Makahalit man sa neurodevelopmental process ng bata ang mga chemical nga makita sa marijuana. Ang mga nanay nga ginabakunahan sang smallpox vaccine, hindi man pwede. Kung ang nanay bi kapuy o kunlain pamatsyag, pwede na mapasa sa iya baby magpatiti siya? Sala na siya. Kung nagamasakit ang nanay, gahimo antibodies ang iya lawas kag ginapasa niya ini sa bata para magbulig bato sa mga masakit. Ti paano kung galidok mapadamo ang akong gatas?
Ang breast stimulation pwede mahimo paagi sa pump o kung paagi mismo sa bata. Sa dalayon nga pagpatiti sang nanay, mas damo pagid nga gatas ang iya mahimo. Makabulig ang healthy diet sa lactation. Diri sa Pilipinas, ginarekomendar gid ang balunggay sa mga nanay nga gapatiti. Biskan ano lang gali ang pwede ko kaunon, may mga bawal man nga pagkaon para sa akon, Dok? Damo pwede makaon sang mga nanay nga gapatiti, pero hagan-hagan lang. Hagan-haganon lang inom sang mga ilimnon nga caffeine. Inom kagid sang tubig para hydrated ka. Dapat ka magkaon sang may protina, mga prutas, utan, kag carbohydrates nga parya sang kanon kag tinapay. Maayo gid nga likawan ang alcohol kag pagpanigarilyo samtang gapatiti kay makaapekto ini sa supply sang gatas sang nanay kag makahalit sa bata. Doktora, anong kakatabo kung daw kasensitibo kag daw gahubag akong dughan? Anong na siya sa urine? Amo na siya tawag sa breast engorgement. Kakatabo na kung ang suso mo puno sang gatas. Para madula ang sakit, magpatiti ka sa bata mo para mabuhinan ang unod. Maayo gid nga mamangkot sa midwife o kung insigida magpakonsulta sa doktor kung gasakit gid ang imo nga dughan. Salamat gid Dok sa pagbulig nimo sa akon tungod sa ginhambal mo nagdako gid ang pagsalig ko sa lawas ko. Kabay pa may natun-an ka man subong sa akon an. Indi ka mahuya magpatiti sa bata mo kung kailangan niya na magtiti. Nalipay gid ko ma'am sa ginhambal mo. Goodbye. Bye Dok Carla.